Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, no entry policy ginpatuman sa Governor's Office umpisa kahapon nga adlaw. Kaso sa COVID-19 sa probinsya, hindi makaalarma. Kaso sa COVID-19 sa probinsya, hindi makaalarma apang dapat kabalakan sunod kay Governor Lacson. Sa balita nasyonal, gobyerno liwat pag-usaron ang mga bulutuan bilang quarantine facilities. Mga nurse sa Visayas magabulig sa medical frontliners sa NCR+. Maayong aga Bacolod, may agabilog-amahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Abril 6, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kagaksyon Boy Duran, ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sini. Si Manny Pacquiao ni Bay, usa ka fighter. Yes, good morning. Welcome diri sa aton nga Aksyon Balitang Bayan numero 1. Na? Sakay migo naton Alex Monteza, maayong aga diri sa imo. Sakay Francisco Guangco. Good morning mga taga-Bago niya, no? Kay Lourdes Blaser, Maria Teresa Hufilenia, good morning man. Robert Roma, sakay Michael Joseph Hilado. Maayong aga kuno sa tanan nga nagapamati kag nagamonitor through Facebook. Keep safe man. Naval Gumban sa taga Malisbog Uno sa Silay City, ginatamyaw niya. Oy, good morning dira kay Grace Mustre. Good morning sa imo, no? Sige lang kay pangita tamang tonto ng imo nga concern, no? Kay Fel Obrido Yogore Tamisen, Rodelen Alvarez Bayabado, of course, good morning. Homa Lumena, Dennis Richard Tibor Roma, Super Zoom. Amo to lagi nang nablik balik di sila already kay Super Zoom gali action door kay da. Do sakop sa milig nga guya ang kamera. Arman Regalado sa Isabela. Good morning dira sa imo. Atia Kim Iriman kag sumugman sa kay Kim Harvey, maayong aga man na sa imo dira, sa sila dira sa mga taga Banwas ang Hinubaan, no? Kay ihada ko Carol Montoya, good morning. Kay natamyaw niya si Shalane Duran, happy birthday, birthday sa mong ni Mrs. karon nga adlaw, no? So thank you gid sa kay ihada ramon Carol Montoya, no? Sige. Fel Obrido, Yogore Tamisen. Sige, welcome gid sa imo, ano? Kay Efrelin, lang. Pava Hiladula, nag-send 45 stars. Salamat gid sa imo dira, Efrelin Pava Hiladula. Kay Noel Amar, good morning man. Tamyaw mga friend niya kasi Vanessa Mayo, Kelly Jelly, Melili Oligo, kag June Season. Good morning. Si Fe Tamisan nagtamyaw man kay si Mrs. birthday ni Mrs. mo. Yes, great na karon si Miss Shelley, Yes. Action Boys. Yung katadala maha? Maha. Namiss ko na ang maha niya. Maha di paha, guro gusto mo. Maha Blanca. Maha Blanca. Nga low carb. Charot. Paano ang Maha Blanca nga low carb? Rosalina Arellano Espadero, good morning man. Kay Ma'am Luing Memelos, dira sa Bago City, good morning. Sa kay pinatuko man, Jolina Gregorio. Good morning man sa imo. Sige, kay thank you mo kay Noel Amarang. Nag-greet si Mrs. Happy birthday man, ano?
Watching every morning from Escalante City ning si Jack Pinonggan. Good morning man. Kag kay Brian Junaldo. And Bella, good morning man dala sa imo. Sige, salamat gid kay Grace, kay Ma'am Luing. Ambal ni Fe, tamisen niya ate. Namikid man niya mahan ni Ma'am Shalane B. Correct. Ano nga. Te, sige, ikaw danay be. Good morning man kay Pretty Mahilom. Mayong aga gid sa imo. Kay Eddie Laus. Good morning. Upod kay Nanay Isabel. Nag-monitor sila. Kay Junicio Aguirre. Alcala Junior. Good morning. Live stream dra sa may Sikogon Island. Sikogon Island. Okay. Kay sino ni Ma'am Vanessa? Sino ning ginano ni Dennis? Si Alex. Lambot ha? Hindi ko makita yung comment. Sorry. Ko kaina, naglakat. Why man da sa? Bem, kay... dalang. Bem, Matiliano, Maalihan. Good morning, dra sa may Saudi Arabia. Kay Efrelin Pava Gilyadula. Pag-greet, Lagasan Elementary School teachers, Barangay Lagasan, Bagos City. Yes, taga-dra ko bala. Ha? Taga-dra kami. Taga-dra ka. Okay, Good morning man, Maninoy, Michael Jun P. Season, si Maureen Maginay Pranisa. Good morning, Family de la Cruz and Pranisa family. Robert Roma, good morning man. Tita Han, nag-gacho Peruelo, araman siya nag-monitor. Thank you, Tita Han. Sakay... Yes. sige, standby na sa Balita Lokal. Balitang Bayan, numero 1. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal. Umpisa sa Lunes nga adlaw, kahapon nga adlaw, nagpatuman sa no entry policy ang gobyerno probinsyal sa Negros Occidental sa Governor's Office. Ini kasulod sa pagdamo sa COVID-19 active cases sa siyudad sa Bacolod kag bilog nga Negros Occidental. Si Governor Bong Lacson kag mga staff sa niya mo lamang ang pwede nga makasulod sa among tratapan bilang pangandaman agon malikawan ang pagdugang sang kaso. Temporaryo man nga gindumalian ang face-to-face media interview kag ginpaagi na lamang sa pagtawag sa cellphone. Samtang ginpahag ni Lacson nga ginatunan man sang gobyerno probinsyal ang plano nga pagbuhin sa kanamuon sa mga nag-duty nga empleyado sa Kapitolyo kag igapatuman ang work from home scheme. Agosto 2020 ang una implementar sa gobyerno probinsyal ang 4-day work week kag work from home bilang precautionary measures kontra sa COVID-19. Hindi makaalarma apang dapat kabalakan sang tanan ang pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental. Ginpahayag ni Governor Bong Lacson nga tinguan sang probinsya nga hindi masulit ang natabo sang nagligad nga tuig sa diin, naglabot sa linibo ang kadamuon sang kaso. Dugang pa ni Lacson, iniman ang tion agud liwat nga maninguha ang probinsya para mapanubo ang kaso. Sa Abril 4, 2021 nga datos ang Provincial Incident Management Team, naglabot sa 434 ang COVID-19 active cases. Ang syudad sa San Carlos among may pinakamadamong aktibo nga kaso, nga may 119, Cadiz 55, La Carlota 41, Silay 29, kag Bago 24. Nagapabili naman nga hilway sa kaso ang mga banwa sang Candoni, Hinubaan, Manapla, Moises Padilla, Don Salvador Benedicto, kag La Castellana. Sunod kay Lacson, dako ang papel sa mga local government units sa paghimo sa nagakaigo nga tikang agud mapunggan ang pagdamo sang COVID-19 active cases. Yes, it's a concern. If we, but right now it's a really cause of concern, and it is in transmission already. So that's we might again experience what we did last year, and so take time again before we can bring it down. Bahin sang pahayag ni Governor Bong Lacson. Naglambot na sa 28,201 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos may nadugang nga 114 ka bago nga mga infections. May pinakamataas naman diri ang Negros Occidental nga may 67 ka local cases. Ginasundan sa siyudad sa Bacolod nga may 34 ka local cases kay isa ka Apur. Probinsya sa Iloilo nga may 4 ka local cases. Aklan kay siyudad sa Iloilo nga may tagtatlo ka local cases kag Capiz nga may 2 ka local cases. Nadugangan sang 75 ang bagong recoveries
nga nagdala na sa kabilugan nga 25,260. Wala naman sang napatay, rason nga nagapabilin sa 788 ang death toll. Nadugangan sang tatlo naman kabagong kaso sang COVID-19 ang kapulisan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Suno kay NOCPO Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, ang mga iniyang na-assign sa Central Negros kag asymptomatic. Dugang pa ni Donasco, nagwa ang resulta sa itong Abril 2 sa padayon nga swab testing sang kapulisan. Nagapabilin sa tatlo ang aktibong kaso sa kapulisan sa NOCPO, samtang 43 naman ang nakarecover kag nakabalik na sa trabaho. Sa karon 46 na ka mga pulis sa NOCPO ang nagpositibo sa COVID-19 kag wala man sang record nga napatay. Ginako naman sa New People's Army sa Negros Occidental nga sila ang may kaimuan sa pagpatay sa duha ka miyembro sang 15th Infantry Battalion sang Philippine Army sa ambush sadtong adlaw nga Sabado, Abril 3 sa sitio Cambaga, Barangay Yaw-Yaw, Banwa sang Kawayan. Suno kay Juanito Magbanwa, spokesperson sang Apolinario Gatmaitan Command, NPA Negros, ang grupo sang Armando Sumayang Jr. Southwest Front ang nag-ambush sa Ilananday Army Sergeant Joe M. Miguelio sang Barangay Malamote, Midsayap, probinsya sang North Cotabato, kag Army Corporal Alastair Balboa sang San Jose Road, Zone 2, Ciudad San Zamboanga. Duha pa ni Juanito ang duha ka makatapos sang militar, mga intelligence operatives kag nagatipon sa informasyon sa lugar paagi sa Community Support Program. Ginklaro ni Juanito nga wala nila ginlapas ang Protocol of War, bangot armado man sang short firearms anday Miguelio kag Balboa sang natabo ang insidente. Ginpandaman sa Negros Occidental Police Provincial Office ang kapulisan kag publiko nga maghalong sa New People's Army o kon NPA bangod yara sila nagalagaw-lagaw sa madamo nga tawo. Suro kay NOCPO Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, base sa ilang intelligence report kung kaisa nagapabuang-buang sila kag kun may tsansa magatugas sang kalakasan. Dugang pa ni Donasco, ilaman ginamonitor ang posible may Sparrow unit sang amo nga grupo. Samtang mas ginapahalong pagid ang intelligence operatives sang NOCPO, agod hindi matabo sa ila ang pareho sang pagpatay sa duha ka miyembro sang Philippine Army sa Banwa sang Kawayan nagligad nga adlaw. Madumduman na pulo ka miyembro sang NPA ang napatay sa nagluntad nga enkwentro sa syudad sang Gilngan, Negros Oriental nagligad nga semana. Nakakompiskar sang 1.9 milyones pesos nga baloro sang Shabu ang Bacolod City Police Office halin sang Marso 1, tubtob 31 sining tuig. Sa 48 ka police operations, 67 ka persona na nakpan sa din-recover ang 284.584 gramos ang inasuspesuan Shabu. Sa mga nadakpan, 4 diri ang ginakabig nga high-value individuals, 62 ang street-level individual, kag isa ang newly identified drug personality. 101 na kabakasong napasaka sa korte sa paglapas sa Republic Act 9165. Sa wanted persons, 58 ka-operation ay naging patigayon nga nagresulta sa pag-aresto sa napulo ka most wanted persons kag 48 ka-wanted persons sa nagkalalain nga kaso. 4 naman ka-operation sa loose firearms ang ginpatigayon sa kapulisan nga nagresulta sa pagka-aresto sa 4 ka mga persona. Sa 26 naman ka-gambling operations, ang 26 naman ka operation batok sa illegal gambling ang ipatagan sa Bacolod City Police Office kag 67 ka persona natakpan ka nakumpiskahan sang 5,689 pesos nga pusta. Dakop ang 3 ka persona sa separado nga basta operation sa mga kapulisan sa syudad sang Bacolod kagabi. Unang nadakpan sa Police Station 7 ang 2 ka mga persona sa Puro Kabugason, Barangay Mansilingan, syudad sang Bacolod. Ang mga nakadakpan ang Musanday Jessa Kilan, 21 anyos ang Granville 3, Barangay Mansilingan, kag Jonel Aguilar. Legal ang edad sang Barangay Punta Taytay. Na-recover sa 2 ka manadakpan ang kapin 27,000 pesos nga ginasuspetsuan shabu, 300 pesos nga kwarta kag mga drug paraphernalia. Dakop naman sang Police Station 6 si Eric Octava, 21 anyos, sa Purok Bayanihan, Barangay Takuling, syudad sang Bacolod. Na-recover naman kay Octava ang kapin 35,000 pesos nga balor sang illegal nga droga. Gobyerno liwat pag-ausaro na mabulutuan bilang quarantine facilities. Samtang mga nurses sa Visayas magabulig sa medical frontliners sa NCR+. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sa aksyon, Balitang Bayan numero 1. Kag sa
Okay, good morning liwat. Kay Ma'am Vanessa Mayo, nag-send sang 50 stars. Thank you very much, Ma'am Van, dira sa Minnesota, USA. Sa kay Russell Gomez, Gel Heradura Salgado. Good morning, man, from La Carlota City. Sa kay Jeanette Delino, dira, Net, good morning sa imo. Brian Jonaldo, girit lang ang family Jonaldo sa Himamaylan City. Violeta Gulingan, watching from Sanitarium Hospital, Bacolod City. Ano morning, Bamsi, no? Yes. Bacolod Adventist Medical Center. Maria Luz Grijaldo Macunat, good morning, man. Sa kay Fair, sige, nabasa ko rin sa kay na. Pagig ko kilawin ni Ma'am Shalane. Wow, patilaw man ta action boy. Amo na sa tanan nga, ang tanan daw ko na, daw ang tanan manamit la. Very ang mga spaghetti, very cheesy and creamy. Wow. Gusto mo Very na? ka-expect ko buwas nga may ara ha. Wow, amo na. Bisan nga bisan kulangon ganit na karon. Bisan di ka Bisan nga wala. Bisan pa sakay kan lang oo. Wah. Mo pirti gid ka action Pero boy. bisan way ko gani gahuo. Ara gina iya. Ara gina iya ga. But na kakibot ka lang na ginatakluban ka na sa spaghetti. Kala isang takloban. Girly Lopez, good morning man from Isabela. Kay Ma'am Kelly Jelly, nag-send sang 100 stars. Good morning gid sa imo dira Ma'am Kelly Jelly. Kag sa mga members sang EFC, kag kay Mr. Bebo Villasor sang CMO Sectoral. Thank you very much Ma'am Kelly Jelly. Christ Caripol Javier Tanatan. Shout out lang sa mga taga Tinubagan kag sa mga taga La Castellana. Tinubagan San Enrique? I'm not Amo na sure. sablang Tinubagan nung San Enrique. Okay. Sige kay Jolo Romero Dablo, no? Good morning man. Pakigreet sa iya pinalangga Kapitan Manashi Bico sa may barangay Rumirang, Isabela. Si Tito mo, Jenny Olate. Good morning. Tito Gidya. Hi, Sir Jenny. Good morning dra sa may Sagay City. Yes. How are you there? How are you there? Sige. Evelyn Nipomuceno, watching from Lower Bikutan, Taguig City. Joseph Pacifico, sa Pusoy Kapihan, San Enrique. Rosalinda Buenafe, Leti Cerveza, Jomar Halipa, kag Jonald Garcia. Good morning. Sige, Sundors. Diri ka na. Kay din ka gane? Diri sa kay kuha ka na sa kay Macario Luzuriaga. Okay. Sige. Macario Lozeriaga, good morning. Kay Romela Elostre Arevalo. Good morning sa inyo, Action Doral, kay Action Boy. God bless you. Doon mo na Teacher na Action Eden mo? Si Romela? Si Romela, si Ma'am Hi, Romela. good morning, Ma'am Romela. Amo na siya, Kay Felinora Oliveros, good morning man. Dere sa may Barangay Robles, La Castellana. Thank you. Turco Junko, Action Boy, your friend. Your good friend. My very good friend. My rich friend. Maasahan, malalapitan, kailanman. Maganitan. Ako na. Good morning man kay Dana Alojado, kay Mary Grace Arroyo, Gingging na, si Gingging. sige. Buti pa aapa ko po. Si Gingging gila. Lenita Calamba Figueroa, good morning. Jean Pabilio, good morning sa family Pabilio. Okay lang ko di sa Makati, lockdown man kami Japon. Importante okay ka ma. Kay Ani Treyes Homoles. Good morning. Rochelle Evangelista. Yes. Good morning. Man. Rene Hamelo. Good morning man. Larry Villaflor. Good morning. Monitor na kami di sa program. Do Zimmer ko no tanan man namin. Zimmer. Correct. Hindi mo lang mayo. Ano blaw? Halata. Lisvilla Treyes. Binabati ko family Tre.
Yes, ni Goro. Wala lang nasugpunan. Melvin, Hindi ang Iyagoro family tree na tamyo. basi Goro. Family Family tree. tree. Ka namin, no? Kaya Melvin Piñapiel, good morning man. L.A. Jaime Trestiza, good morning. Titing Angels, good morning. Rochelle, it's nice to be back. Oo, It's kadadugay nice sa to wala be eh. back. Yes, ang Tinobagan Connection Boy sa San Enrique. Siling ko daw. Ambal ni Dennis. Thank you, Dennis. Kay Azenath and Masino. Good morning, dra sa may Manghanoy, La Castellana. Yes, good morning dira. No kay nang nineng ni Cor dira kag kay amigo ko bordig ni Cor maing agaman sa Manghanoy. Good morning, good. Sakay Phil Alonsaga sa Tokyo, Japan. Good morning man. Remia Garcia kay Risa Mesa Riomalos. Maing aga. Oy, amigo ko Nono Espina man. Good morning dira sa imo, amigo. Ay, yes sir, Nonoy. Mayong aga. Sige. Si Christine Menias Villalobos kag kay Sofia Labto. Nabigit yun si Tatay Roberto Labto sa Di Fuego 1, Silay City. Ryan Barcenilia Balumaga from Pampanga. Jimmy Yong, munisang ba na ni Kwan ni Terry Simpron Yong. Okay, sige. Angelica Caldito Baba, Kasin Connection Boy, taga Iloilo. Ay, galing ka. Mga pamilya Kamusta babak ka gali, madra? ha? Yes. Kamusta, Ja? Kamusta diha? Hindi, Ja? Kamusta, Ja? Kay Kwan ang ano ganina? Basta mo na siya. Oo. Oh. Good morning man kay Darren, Claro. Kay Ma'am Vanessa May, Yoga Gym siya, Action Boy. Ay, okay. Sige. Show Balitang Bayan Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:28 sa detalye na sa mga balita nasyonal. Liwat nga pag-ausaron sang gobyerno ang pila ka mga eskwelahan para himuon nga quarantine facilities kasunod sa padang nga pagsaka sang COVID-19 cases. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergara, nagsugot ang Department of Education nga buksan ang mga eskwelahan sa nagkalain nga LGUs para himuon nga quarantine facilities. Sa karon, nagapabilin sa gyapon nga suspendido ang limited face-to-face classes kay napatuman ang distance learning system bangod sa pamahog sang COVID-19. Gindayaw ni Senator Christopher Bongo, Chair sang Senate Committee on Health, ang bayanihan efforts ng healthcare workers sa Visayas nga luyag ma-deploy sa Metro Manila, Bulacan, Cavite, Laguna, kag Rizal. Ang inisyatibo nga ginapangunahan ni Go ang tuyo nga mabuligan ang mga personnel sa mga hospital kay iban pa nga health facilities sa NCR Plus area sa tunga sang paday nga pagtaas ng COVID-19 cases. Ginpahayag ni Go nga ginhingyo niya kay Presidential Assistant to the Visayas, Secretary Michael Lloyd Dino nga tipunon ang tanan nga health workers gikan sa Visayas nga luyag magbulig sa health situation sa NCR Plus areas. Suportado man ng Health Secretary Francisco Duque III kay National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer Carlito Galvez Jr. ang inisyatibo kag sila ang nakahanda nga magbulig sa proseso sa health
health workers nga luyag ma-deploy. Ang mga recipient hospitals ang magasabat sa accommodation, food kag transportation sang frontliners sa Metro Manila, samtang OPAV kag DOH Regional Center for Health Development naman ang magasabat sa ila transfer sa diin man nga bahin sang Visayas kag NCR. Ginpasiguro man sa DOH nga ini ang magasabat sa dugang nga 20% nga premium sang basic salary sa emergency hiring nga pagakuhaon sa Bayanihan 2 funds. Nagahulat ka ng DOH sang datos sang clinical trial sang Sinovac nga nagapakita nga safe ini usaron para sa mga senior citizens. Ini matapos na naubos na ang AstraZeneca vaccine sang Pilipinas. Sang Pebrero sa nagpalayag ang opisyal sang Sinovac nga ang bakuna ang pwede ihatag sa mga health workers kag senior citizens. Pila ka mga opisyal sa Pilipinas ang paboruman nga bakunahan sang Sinovac ang mga tigulang bangod mayara ini sang limited side effects. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, tub-tub subong wala pa sang datos sa ginsumeter ang Sinovac angot sa dugang ebidensya nga kinahanglan sang DOH. Ginpahayag ni House Committee on Ways and Means Chairman kag Albay Representative Joey Salceda nga kinahanglan nga pabaskugon ang healthcare capacity kag COVID-19 test. Ini kasunod sa isa ka semanang extension sa enhanced community quarantine sa NCR+. Sunod kay Salceda, kinahanglan nga ikonsiderar ang mga force multipliers ng healthcare system kalakip na ang telemedicine, door-to-door shipping sa mga ginakinahanglan sa isa ka pasyente kalakip na mga oxygen tanks. Dapat man nga mayara sa treatment facility sa mga isolation center, agod ribulngon ang mga mild to moderate cases ng COVID-19 kag hindi na pagdalon pa sa hospital. Gintakas ang tanan nga personnel sa Police Station 5 sa siyudad sang Angeles pa sa Pampanga matapos nag-intra sa April Fool's prank video. Sa video, nakita ng duha ka uniform personnel nga nagpakilala nga katapos ang Police Station 5 nga nag-escort sa isa ka lalaki pakadto sa patrol car. Nagwa nga ini isa ka prank kag hindi lehitimo nga operasyon. Pasakaan man sang kaso administratibo ang pulis sa ginaligar paglapas sa health protocols batok sa COVID-19. Sa katapusan nga balita national, nagapadayon ng anti-colorum operation sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa nagkalain-lain nga lugar sa Pilipinas. Sunod sa LTFRB, kalakip diri ang random roadside inspections sa diin, ginasaway kag ginapapanaugan sa pinalidad ng mga public utility vehicle o PUV nga overloaded kag wala nagasunod sa minimum public health standards. Nakatutok man ang LTFRB sa Oplan Isnavero kag ginatagan man ang ginpili lamang sa special permit para sa balik probinsya program agud matagan sang kagaynan nga makasakay nga wala sang pagduwa-duwa padulong sa ila destinasyon. Kadungan sini nanawagan ng ahensya sa publiko nga hindi pag-patronize ang mga kolorom nga PUVs labi na karon nga may pandemya. Liwat ginpanumdom sang LTFRB sa mga driver kag operator nga likawan ang overloading o kon pagsakay sa masobra 50% ka mga passenger capacity load labi na sa mga lugar nga ginpaydalom sa enhanced community quarantine kag general community quarantine agud malikawan ang paglapta sa COVID-19. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:33. Kag sa aton mga ka-aksyon, D3 ba Inyong mga tiaraton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod di Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gyapon sa Indian News Team. Aksyon Dorel Cabat. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,
Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.